nagapahuway ang gobyerno sa pagplano sa pagdulong sa mga bulig. Apang kinahanglan ipaagi ini sa husto nga proseso. Ang gobyerno hindi dali-dali kapilak bulig. Kinahanglan nga iagi mo sa husto nga proseso kay posible buwas damlag pwede ka maka-akusar sa Commission on Audit kon hindi mayo wala magagi sa husto nga proseso ang imo sini ginpilak nga budget. Amo na nga bisan sa emergency kung kaisa hindi madali-dali ang pagdulong sa bulig magluwas sa pundo sa DSWD, DSSD kag iban pa nga mga sangasang gobyerno plus ang pila naton ka mga utod ngara sa pribadong sektor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na. Good morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, Lunes subong, pitsa 16 na, madali na lang kag magtakop ang Nobyembre, of course, masulod ang bulan sang Disyembre. Ang sa bulan sa Disyembre, pila sang kaprobinsyahanan ang posible wala Christmas party. Wala problema, basta magtupa lang ang 13th month pay kag bonus sa mga empleyado. Hindi man pwede nga magagad kaya si Nadia samtang nagaantos ang pila naton ka mga kauturan. Hindi man pwede nga mag-enjoy kanyo iya sa Christmas party samtang ang iba niya naganganga pa sa kapigaduhon halit sang bagyo kag pila ka mga kalamidad nga nagsulod sa pungsod Pilipinas. Diri sa Bacolod, kamusta ang mga balita nga nagtulukaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang aton mga merkado, mga presyo sa nagapanguna nga balaklon? Kamusta ang mga driver naton? Kamusta ang sitwasyon kabilugan sa Dakbanwa sa Bacolod? Balita sa Pato. Idulong ina ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, good morning sa aton pinalanggang mga tag-palamati. Good morning. Bunga kagahon ang laragway sa syudad sa Bacolod, masyado pagkatauhay kung ang dalanon ang aton sining mga pag-istoryahan ang kalabanan nga makita antas dalanon ang mga tricycles, no? Nag-parking sa kilid sa Alispo, ang iba naman nag-parking man sa kilid man sa may Lupis High na Burgos. Action of Fred, nagahulat sa mga salakyan di pasahe nga posible ang customer man subong kagahon dulong abi sa tagsa ka mga lugar, partikular sa mga merkado diri sa syudad sa mga Bacolod. Action of Fred, ang patrol wala lang malugay nakalabay sa area man sa Capitol Lagun ay about jutay pa lang gidang jogging, no, subong kagahon sa piyak sininga ang Capitol Lagun. Bukas naman para sa aton sininga mga kauturan galing kay kung may mga pagsulundan sa sulod, medyo jutay pagid lamang. Action Fred, mayo na lang ni dibaling jutay importante kung aran sila sa sulod sa Lagun. Ipresentar lang nila. Action Fred, ang ila sining ID, ilista ang ila sining pangalan, sundon o kung ipatuman lang ang mga magamay nga mga pagsulundan sa sulod sa Capitol Lagun. Action Fred, may na lang galing ni kahit paano kita antaman. Action Fred, ang mga nag-walking, actually duha ka bilog ang nag-walking. Action Fred, subong aga pero may face mask na may face shield. Ang face shield ko Action Fred, kung ara ka na sa sulod pwede mo na ipataas ng jutay samtang nag-walking, no? Nag-jogging, mayo na lang ni siya. Action Fred, kahit papano hindi man masyado makahaglo ka pa hangin rather than butangan mo pagid sang face shield ang imong ang guya abi samtang nag-jogging o kung nag-walking, no? Anyway, Action Fred, ang pinaka mga salakyan di pasahe subong aga ang nagbiyahe naman na matamat, especially ang area sa barangay Bata o kung nabahalin mga salakyan halin sa barangay Bata, going sa area naman sa Central Market kag Libertad. Although may mga pipila man gihapon ka mga kauturan nato, no? Nakitan man nato na kilid sa dalan, particular sa may sidewalk along
atubang mismo sa regional hospital ang pungko ang iban aksyon na Fred ang naghulat man nga malawagan ang ila sini nga pangalan iban galing katulog pa no ang gamit nila ang silbing nga banig amo ang karton nga ginpilo lang o kung nagin kon bala aksyon na Fred ginpahiara sa higad kag silbing nga tulugan subong nga kagahon para sa aton sini nga mga kauturan. Action Alvin, Yes, sir. mangkot kita nagsugod na ang operasyon naton baklas iniblang operasyon naman sa pagkakas ang pila ka mga nagalabang sa dalan kag mga naga-illegal parking sa palibot sa syudad sa Bacolod. Yes, action Fred, matuod din na nag-umpisa na. In fact, nagligad nga adlaw going kita sa Bradco Port area along barangay 10 action Fred. I think sa may Purukdugan Dampi sa kilid sandalan magapakadto ikaw sa may SM amat-amat na pagbaklas ang pila na naman ka mga puluyan ang mga illegal structures mo ang ginakakas na action Fred sa kilid sang dalan na i-believe nga amo ini ang kinaamat-amat naman nga pagpatuman base man sa mando sa ang DILG no pangabay sa ang DILG sa tagsa ka mga LGUs especially diri sa syudad sa nga Bacolod nga kakasunggid kay nadumduman ta aksyon na Fred antes ang pandemya kunti amat-amat ali sa pagkakas ang ining mga illegal structures ting iban amat mga may mga balatian balang TV Balaction Fred kung tiga Bagol ara naman nagpatindog na naman pero sa area sa barangay 10 hindi lang ang mga illegal structures ang ginkakas kundi ang pila ka mga puluyan nga sadto anay na talana nga kakason ti ginkakas gid aksyon na Fred and I believe gin saylo ini sa area sang purok araw din sila mismo gin saylo aksyon na Fred para sa ila sini nga pagpahimo mismo sang ila sini nga mga puluyan no. Anyway, action na Fred ang patrol halos rinadiriya na sa area sang Burgos Public Market sa pagbukas naman no sa ila sini nga mga baligya ang iban diriyo may nagahakot pa sa mga isda action na Fred pasulod sa Burgos Public Market halos ang iban man nag-deliver man sang ice para ini sa ila sining nga mga isda nga iban diri preparasyon ng action Fred of course no nga para mas manginlapas pagid ang isda at mas maigi jalan taon kung may ice pagid action Fred magluwas ini mga iban man nga mga tricycles sa araman sa kilid sang dalan nga after nga gintulong man ang pila ka mga pasahero action Fred no. Action Alvin, Yes, sir. sigurado giko nga maayong panahon sa sininga sinimana posible ang dagko nga mga isda magadagsa naman sa Burgos, Libertad kag iban pa nga balagyan. Sa aksyon na Fred, no? Amuli ang ginalantaw man naton subong aga ang mga isda. Ang dalagko to mga panalagko bala nga mga isda action Fred. I believe iyan na sang kuan mo sang hilubaan nga halin ang mga isda may ara man mga isda action na Fred. Nga halin man mga panalagko sa area kung isa malagpatan iya sang banwasang Valladolid no. Hinubaan si Palay, amo na mga lugar, kawayan, kinakuhaan sa dagko nga mga isda. Yes, base kay nag-amat-amat man kita pa sulod action Fred nga base mala may mga dalagko pagid magluwas ining Blue Marlin amo ni ang mga ginalantaw ta nga mga deliveries karon ari naman kita sa sulod action Fred ang una pa lang ginaladad action Fred ang Bangros no Bangros amo ni ang Matan oo pre no sige sir kay ga-prepare pa lang siya ga-prepare pa lang siya action Fred no subong aga walang iban diri ka bukas naman action Fred sang ila sining mga baligya sa sulod man action Fred just punta bala Dampi la sa malapit sa may karnihan may mga nag-prepare naman no nga mga isda talking about panalagko ari naman si Nini no ni tag
Ano ang available ta nga mga dagko ta mga isda sa buong aksyon ne? Ito Ano, tangigi, tuna, blue marlin. Kao action friend, patian mo to. Tangigi, tuna, kag ano ni piranha? Tabas. Tabas. Ang tsura sa tabas action friend o piranha. Naman. Ang tsura sa tabas kunti Aun to'y gagwa. gagwa man ang unto niya, ang lawas niya daw tawag nila diri piranha kay kadako sang lawas niya abi. Lapad ang lapad katama ang lawas kasang himbis siya damol-damol na. Oh, damo na. Damol nga himbiso. Okay, ang tabas mo tag pila? 200. Tag 200 lang aksyon na friend. No? Panalag ko ini. So far ang tangigi ta. 350. 350 aksyon na friend. Tangigi ba the best niya. Okay man ang supply ta, no? Okay man na. Okay. Ay nagmahayo ng tiyempo. Sakto tingin na hambar mo aksyon na friend. Maayo gid ang tiyempo para sa ato silingang mga kauturan. So ang supply ta halin sa Inubaan. inubaan aksyon na friend. Blue marlin mo tagpila. 350 ka. 350 action of friend. Muli ang available nga blue marlin sa buong aga. Si Pari Junior nga matamat naman display sang iya baligya. Jor, ngayon marot subong tagpila subong si marot. 160. 160. O 160 action of friend. Ang tilapia ta subong pre. Muman Japon 160 na. 160 man ang tilapia. Ang isda ta ang bulaw ha. 160 man ang bulaw. Baw puro 160. Kaya ang baligya ya. 160 man. 160 man. Kalain. Ang kabaligya, 160 man. Namakan mo yung tsura sa mga kabaligya, 160 man. No? Anyway, yung action na, Fred, muli ang mga available nga isda sa karon sa Burgos public market. And of course, may araman di reaction na, Fred, amat-amat naman sa paglaladlad sa ilang baligya. May mga utan, may mga kwan reaction friend, mga baboy. Di of course, ang sitwasyon niya diri sa pagbukas sa mga baligya diri sa Burgos sa public market. Ang of course ginaman of course no sang presidente sang Burgos sa public market. Good morning lang no kay Mr. and Mrs. Ruben Kasipi. So for action na Fred, muli ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod and at the same time ang pagbukas naman wala nang madugay sa Burgos public market. Ragtad diri sa merkado ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang may DC ang alkaline tagsa kamay. Action Fred sa mga men and women sa Burgos public market, especially sa fish section galanugin no aga pa ang imo programa. Nagtadiri sa Burgos public market with action na nanikiraw ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Damo dalag ko sumo nga mga isda dira sa Merkado Burgos. Posibilidad to sa libertad amuman kag sa mga palapala. Tinami kung magtula kamo karong aga, pwede gid. Tula kamo abi sang ululison o gingaw man ba. Ito ginapananaw ko bla nga. Kanami galatab-latab bilang sabaw bla. Baklan mo sa paitan, batuan, pagkatapos baklan mo kulitis, so sa pagkanamit. Nung inapulo pananaw ko nga, gahigop ka sabaw ka pamalhas ka gibla, portes pagganamit. May talang-talangan ng imo nga kamot na, may gin ara ka sulusugbad asang lagko blang nga mga bukaw-bukaw na, hindi gani bangros ka lagko, iharon mo siya, butangan mo si Buwes Bombay, kamates kag paitan ang tiyan niya, pagkatapos isugba, sos sa pagkanamit. May sinamakan ka, baw, isulo-saw-saw mo siya, pusaan mo katumbal ko tito, tag kalamunding bla, puno kanamit. Kanamit ipamahaw, karon nga kaagahon.
Nakatama ako ta? Ay, iklay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na, una nga hutong sa ngaton pagpulupanamyaw, karon nga kaagahon, kay Mom Lisay, good morning. Kay Vanessa Mayo. Vanessa, kamusta da sa Amerika? Kay Lito Secundes, kay LGB Laho, kay Hilka Bater Galapin, kay Roni Sidayon Gordon, kay Liser Balbua Tade, kay Didayne Juna, kay Alex Muntisa, kay Harris May, ito siya sa Kingdom of Saudi Arabia, kay Cory Bidaha, kay Milili Oligo, good morning. Ariglado mabalik ako pagkatapos ni. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. Philippine Standard Time, las 4:26 na, ginapahibalo sa bilog nga probinsya, magasugod na sa pagpanagtag sang ayuda ang Aksyon Radio Bacolod province-wide, karon nga adlaw, Nobyembre 16, Lunes. So, nakapadala na kamo sang mga entry ninyo kay masugod na kita panagtag province-wide na. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magapanagtag sang SAP o konsulit papremyo sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga maukod nga tagpalamati sa diin ka man nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Ini ang SAP sa ERB province-wide na. Inta na tanan nga pumuluyo sa probinsya sang Negros Occidental, ilabi na ang maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod pinagi sa Transistor Radio, mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga wala makapadala entre, pwede pa ang buot silingon. Simpunanay na province-wide kag Bacolod.
ang tanan-tanan nga wala magabutan, oy, kwalipikado pa kamo nga maka-intra sa aton sinisulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod kag province-wide. Ang mga entry bala sa taga-syudad sa Bacolod nga wala pa mabunutan, magapabilin nga kwalipikado sa pagpakigbahin sa sining promo kag sarang sa gyapon makadaog sang papremyo. Tingbo na ang tanan nga mga entry, Bacolod kag province-wide. Ano pang ginahulat nyo? Padala na para maka-intra kag magabaton sang ayuda. Gikan sa Aksyon Radio Bacolod. Sap sa ERB, province-wide na. Laki paghihapon ang siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na sa panahon sang pandemya, krisis global, sa aton pungsod masyado kabudlay ang aton pagpangaboy bisan ang Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na, morning lang kay Engineer Mungkada, dira kay Judge Snap Diamantiga, monitor na, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, kay Pare Remias Arroyo ba, ga bugtaw na siya, karon nga kagaon, kay Roy Marino, idlaw ko kayo, diyon si Roy man, si Toto Raul Alibugas na lumdabre na, sige, kay pare Erning Hurilia, dira kay paring Estoy Querido, good morning, kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay GC Sindico, kay Monseng Syukon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Aporado, kay Hubert Carion, kay Mayora, si Jute Pascua, wala na ko kita ho, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, good morning, dira kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning man. May lang nga pagpangisay-kisay, tagsagid, kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Hindi maghalin, mabalik ako dugay-dugay, unahon ko lang ining isa ka paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansagan mo ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kailangan Responsable at ang balita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon sa aton mga kauturan ari anayo kay importante ini ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon kinanglan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Dira kay Loreto Armas Bidaha, good morning. Kay Pia Papatags, grabe ba? Kay Kilan Toledo. Kay Rosalina Arellano Espadero. Kay Banisa Mayo, ba, puwerte kinugtugnaw to? 32 degrees, puwerte, gakurog-kurog ka. Kung may arthritis ka, habok gid. Kay Judy Florentino, good morning man. Kay Maria P. Marabilia, dira sa Palawan, good morning. Kag kay Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor tagsagid kaagahon. Dali lang, importante inyo. Ang Aksyon Radio Bacolod, kaupod sang Suwing Legacy Movement Incorporated, isa ka non-government kag non-profit nga organisasyon ang magabaton sang inyobulig o kondonasyon para sa mga pumuluyo nga apektado sang bagyo. Ano ang mahimo idunar? Pwede cash, goods for sanitation and hygiene. San o magabaton sang donasyon? Ang Aksyon Radio Bacolod ang bukas na sa pagbaton sang cash donations sumugod karon nga adlaw, Nobyembre 16. Pinaagi sa GCash, isa ka online application kag sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod nga magadonar sang cash apang luyag nga personal nga ihatag ang donasyon, magtawag lang sa numero 434-3861 o kon 708-1237 or 0947-637-6786 para sa detalye sa pagkuha sang imo donasyon. Ang pumuluyo sa luwas sa Bacolod ang mahimo magdonar sang cash. Kung wala sang GCash, magtawag sa numero 434-3861
0917-708-1237 or 708-1237 o 0947-6376-786 para sa pamaagi nga pagpadala sang inyo donasyon. Ang magadonar naman sang goods kag gamit sa sanitation kag hygiene ang kinanglan magtawag man sa Aksyon Radio Bacolod agod may balaan ang schedule sa pag-pick up sang inyo donasyon. Kung ikaw nagaistar sa gwa sang Metro Bacolod, mahimo ka man makapakigangot sa Aksyon Radio Bacolod agod maistoryahan ang pamaagi para makuha ang imo donasyon. Operasyon Tulong Pagbulig sa mga apektado sa bagyo, isa ka corporate social program sang Aksyon Radio Bacolod. So, kung may ara kamo idonar, tawag lang dire sa Aksyon Radio Bacolod. Idulong didto sa naapektuhan sa bagyo. Lubos sila nagakinanglan sinisubong. Porte nga pagantos sang aton mga kauturan didto sa iban nga probinsya nga hinanos sang bagyo. Alin kay Quintarole, Ulysses. Wala pa maumpawan sa isa ka bagyo, binayo naman sa isa ka bagyo. Nag-iskirda ang isa, sumulod pagid ang isa. Nga subong, amo ina, nga porte ang pag-antos ang aton mga pumuluyo, nawad-an sa puluyan. Damit nagkalapirde, nagkalamatay ang kasapatan, ang pananom guba, porte nga halit. Hindi maintindihan ang halit sa bagyo. Amo ina nga may ara kita sang pagpanawagan. Kung may sulusubra kamo, kinahanglan ta ini nga ibulig sa aton mga utod dito nga nahulaan sining pagbayo sobra sang bagyo. Amo na kung may sulusubra ka, ang siling balas ang aton katigulangan, manami ang magbaton, apang mas manami pagid ang maghatag. Mabatyagan mo bla, nga kamag-an sang lawas mo. Pagbugtaw mo pagkagayom ka, at least nakalabot dito ang bulig. Kung di man nagtupa ang bulig, basta nakabulig ka, masyado kamag-an sang imulawas. Tilawin nyo bala? Kanami mo, nang nakabulig ka sa nagakinanglan, nakabulig ka sang wala pagkaon, kanami-nami isang balatyagon mo, nang daw kamag-an bala? Daw mabatyagan mo ang kamag-an sa imulawas. Kung may sulusubra, ipadala. Kung may ara, inagbulig, ibulig. Amo nang inasiling naton, bayanihan, magbinuligay. Kung may sobra sa kinitaan, hindi pag-idalok, ihatag, ibulig. Ang balik sina, si tinta kapilo, ibalik sa imo ang imo kaalwan, ang imo pagbulig sa aton mga kauturan nga nahulaan sang panahon sang asod nga bagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Anano pa ang pila ka mga balita ka mga isyo nga aton talakayon para karon nga aga. Wala pa magdako ang padyao, 200,000 sa sinuman nga makahatag impormasyon sa nagpatay kay Virgilio Maganis. Kadumdum kamo sang isa ka komentarista sa radyo nga ginlutang ti ang miyembro sang Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry sa Eastern Pangasinan nagpalayag nga mahatag sila sang padya sa sinuman nga makatudlo sa naglutang kay Maganis. Tiro siya sang riding in tandem. Anom katiro. Kadwa na ni siya tiro. Sang nagliligad nga mga tinuig, linotang may ni siya. Nakaluwa siya. Simong niya, napuruhan gid, ining isa ka komentarista kag manunulat sa pamantalaan. Tiyan ginatutukan subong, suno sa report nga mga anggulo, amo ang daan nga dumot-dumot, politika, posible, suno sa otoridad, bayad, ang among taglutang. Amin ning ya obrano, bayran ka lang ya, tapos mamatay ka tao. Pero ang balik sa lawas mo na, porte. Siling sa mga katigulangan, ang balik sa lawas mo,
ang timan mirisi porte. Hamak mo nga bayaran ka, patyon mong tao. Ang Diyos abo na tugas ng tao, wala ka rason nga magkuha sa kabuhi, sang imo sini isig ka tao. Kabay pa, madakpan. Kaya kung hindi madakpan ini, di hamak pa. Ang mga media nga magkalatumba, kung sa bagay, tumbahon mong pulo ka media, may mabulos pa na 2,000. Hindi mo na masasa. Kaya damo pang gahandom nga makatrabaho sa radyo, telebisyon, kag pamantalaan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na si Presidente Rodrigo Duterte nagtukod sang Special Task Force agod nga sigurado makalabot ang bulig sa biktima sang bagyong si Ulysses, partikular ang ginmayo Cagayan Valley kag Subongman ang pila pagid karyon nga nagpaidalom gid sa tubig baha. Kaya siga ganing mata sang presidente. Amo nang tabo may gasulat bala sa mga social media diin si Duterte, diin ang presidente. Siling sa presidente ano ni sila man. Wala gid obrahon. Hindi ta katulog sang hala panumdom, hala libot kag kun anong mahimo para mabuligan may mga tao paghihapon nga hindi maintindihan ang tindog. Kung sa bagay, ang presidente ti galibot gid. Kung ang isa ka military official, kung pamatian ta siya sa nagligad nga adlaw, kundi aerial sila, nagsakay sa helicopter, galibot sa mga ginigo sang baha. Siling sa isa ka opisyal, ang baha sa pila karyon daw ang tsura daw Pacific Ocean. Amak. Ang gagwa ko na lang, atop purting suso ti abi agwanta, wala pa magsalupsop ang tubig sa duta, posdaka naman siya sa kabagyo, alsa naman siya, wala pa kasalupsop sa duta, wala pa kabalik sa kadagatan ng tubig, biraho naman sang isa kabagyo, kundi saka lang kasaka ang tubig, wala ka panaog, pating mga dam puno sa una gaantos na sila. Kadelikado niya, nubo na lang ang tubig sa dam, kay porte tig-ilinit. Subong niya, gasulubra na ang tubig sa dam. Niya, hala, buksi na kag pagkuhang iban. Kamu na kabangdanan sa pagbahaman sa iban nga probinsya. Gasulubra ang tubig. Di kakita niya nga, buuan kasang inasod-asod nga bagyo. Porte. Di mo ina ang problema naton sa iban nga mga kaprobinsyanan. Amo na, nga halos tanan, nagaayo subong, lakip na ang Aksyon Radio. Hindi nyo pag-idingot ang bulig ninyo. Ihatag tayo ni sa aton mga uto dito nga nahulaan. Pinsarabla kung madulaan ka puluyan. Ikaw ka ginikanan, makauluantos ka pa. Pero ang kabataan, wala kaya puluyan. Gatangla kas langit, ula atop. Ay, porte, oo. Sada maguba ang dughan mo. Kung maglantaw sa pila naton ka mga utod. Amo na ni nga problema, may COVID-19 pa kita. Balbalon pa kita sang mga kalamidad. Ay, oo. Sabi, mga utod, tulutangla man. Once in a while. Kung hindi man permanente, tulutangla sa ibabaw. No? Pasi kalipat ka mo bla. Inapahanumdom lang kita. Hindi man, wala man ang ginabakal kwarta. Wala ka man gagasto misingko. Kung magtangla ka to, kag pangayo bulig Ayaw abe. Lord daw, hindi man kami pagpatami. Daw purti na gid, amo na bla. Isa kalipat na kita Isa kon sobrante pangabuhi ta. Nga kalipat na kita, bisan jutay lang nga makatangla dito sa mga utod naton, nga mga kung kaisa, kung sobrang kalipay, puno ang bulsa, kakalipat na kita, magtangla dito sa ibabaw, bisan makadali lang. Yung yuhumi man tong babaw, duludug singa man, Lord. Hindi man kami pagpatami. Sabi, medyo hagan-hagana lang. Kung may sala, medyo patawara lang. Tikis na kalipat na kita Kung hamugasa gina pangabuhi, gakalipat na kita kung kaisa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Rubakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sagsay ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 morning lang. Kay Alex Puentes, kay Warlito Nisha, kay John Sibalios, kay May de los Reyes, kay Jerry Hontiveros. Jer, good morning. Kay Ruel Lanawan Serroba, kay Dilia Liabe, kay Jocelyn Calaban, kay Chris Vilma Treyes, kay Yolanda Alcayaga Gallegar, kag kay Pilinora Oliveros. Diri kita. Balita sa Kapitulyo, sweeper flight sa mga eroplano Manila-Bacolod, balik na umpisa. Subong nga adlaw. Balita Kapitulyo. Detali upod kay Aksyon Marlon Pinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Umpisa sa mga adlaw November 16 akon na Lunes, may mga persona naman nga mag-aabot dari sa Negros Occidental kagasunod sa nga Bacolod. Bangod mga balik na ang sweeper flights sang mga eroplano nga may biyahe Manila-Bacolod, Bacolod-Manila. Ini ang mga landing sa Bacolod Silay International Airport sa sunod sang Silay. Pwede nga makasakay sa saring sweeper flights
ang mga returning residents, ang mga local stranded individuals sa kon LSIs, kag returning overseas sa Filipinos sa kon ROF. Sandig sa flight advisory, naging post man sang Negros Occidental Tourism Division sa ilasading official Facebook page. Sa schedule, umpisa subong November 16 to November 30, ang unang nga biyahe iya ka Philippine Airlines sa mga November 16. Magasunod buwas nga adlaw November 17, ang biyahe naman sang Cebu Pacific Air kag pagasundan sang Philippine Air Asia sa Nobyembre JC8. May mga requirements sa mga pasahero nga dapat i-comply antes sa tugutan nga makabiyahe. Ang sabahin sang Negros Occidental kag Bacolod nga bound passengers, dapat i-comply nila ang travel authority halin sa kapulisan. Dapat may medical certificate man kag inisyu sang Government City Health Office kag ang letter o kon notice of acceptance halin sa LGU o kon local government unit. Para naman sa Manila-bound passenger, kinahanglan medical certificate kag kinahanglan man ang travel authority halin sa PNP. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Kay Melvin Peñapel, good morning. Dira ba one good pila? Kay Mihin Galino, good morning. Mabalik ako pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Please stand by. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Oras di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag man gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila.
Basi mabalaan man ko sa magulang ko, kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison, tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas dam lagi ha sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila, okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Aloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am. Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba nga mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasig siya na bili ang aton income kulang gid sa aton ginagawi man at sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta ini. Action Radio Philippine Standard Time las 5:17 na dire kita. Balita naton sa pwersa sa aton kapulisan sa syudad sa Bacolod magapadayon sa pagpanakop sa mga nagapanahor kag wala nagasunod sa health protocol. Si Action Eric Bagbanwa may report. Action Eric, please go ahead. Action na Fred, good morning. Report kika sa Bacolod City Police Office. Hindi magkataka ang Bacolod PNP sa panaylang kampanya kontra illegal gambling. Agad mapasiguro nga ginasunod ang health protocol dili sa syudad sang Bacolod. Ini ang palayag ni Police Lieutenant Colonel Lister Llada, ang Deputy City Director for Operation sang Bacolod PNP. Sa ila si Action Fred nga datos sa tatlo ka klase sa illegal gambling halin sa Enero tubtok Oktubre sini katuig Action Fred 9287 duha ka mga operation ang naging kandak 12 ka mga persona ang
naresto, duha ang napailan sang kaso, kada recover sila sa 1,900 pesos nga taya. Samtang sa Presidential Decree 449, 11 ka mga operation ang ilaging patigayon nga nag-aresto sa 49 ka mga persona sa diin 11 man ang ilang napasakaan sang kaso kag 12,320 kataya ang ilan na recover. Sa Presidential Decree 1602 Action Fred, kapi 605 ka mga operation ang ipatigayon sa Bacolod PNP sa diin 457 diri ka persona ang naresto kag 105 man ang ilan napasakaan sang kaso kag kapin sa 23,929 pesos kag 50 sentimos ang ilan na recover nga taya. Suma total, halin sa Enero, tubtub Oktobre, sinikatuig, 118 ka mga gambling operation ang ilan na tigayon sa diin 518 ka persona ang ilan na resto, 118 naman ang napasakaan sang kaso kagkapin sa 38,149 pesos kag 50 sentimos ang ilan na recover nga taya. Suro sa kay Police Veteran Colonel Lester Liada, masakit pa sila buot among panakop sa mga nagapanahor apang wala sila mahimo bangot ini direktiba sa higher command sang PNP kagabahin pa ini sa ginapatigayon nga health protocol diri sa syudad sang Bacolod. Kailangan man ang buot sa amon nga muna na ito nga pandemya, sige pang panakot namon. But then, ang atong kapulisan, nag-perform naman sila sa ilang duty. Kung dito na sila pa tampulan man, mas sige-sige kag mas damo na gitang maganyat nga maghimo sa mo sila. Sa amon sa PNP, amon naman ang ginaayo namon nga while in the pandemic kita, dapat maging cooperative na kita sa atong mga health protocol para malikawan taman blang paglapta tani. Kaya ito na kilala na lang man sila, but then why sila kabalo kundi naghalin ng kaupo na nila sa lamisa, especially kung nagamadyong sila nagatungit, usually why man sila nagasuksok ng face mask, magmukay sila sang baraha, sang pizza, sang madyong, ang laway nila nagatalagsik so tanan sila nga ara dira sa lamisa nga na, susceptible gid sila sa virus kung pananglitan gid man. So sa amon, kani sa mga pumuluyo naton diri sa Bacolod, opera lang anay, kung pwede, ilikawan tanay mga kasubong sila nga aktibidades, kaya nagadugang kita sa problema sa aton nga komunidad, kaya kita mismo, imbes nga makabuli kita solbar, imbaga, set example kita sa iba, nga daw wala kita blapake sa aton palibot. So amo na nang sa amon sa PNP nga, tantang may nagaubra sa mo sila. So hindi man kami maguntat sa pagpanakop sa ila para ma-disiplina naton ang amo sila nga mga aktibidades. Police Veteran Colonel Lester Liada, Deputy City Director for Operation sa Bacolod PNP sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:20 na. Good morning lang kay Gister Bayhon, kay Lunel Saputen, kay Dodge Dalida, kag Edgar Tanaya. Diri kita nayo, ang Santon Plus Herbal Capsule, number 1 ini siya nga magpakupot. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 4-6. Una nga bula, resulta, 4 kag 6. Second draw, kadua nga bula, 34-14. Ikadua nga bula, resulta, 34 kag 14. Third draw, ikatatlo nga bula, 1-5. Ikatatlo nga bula, resulta,
kag 5. Langkoy kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita jackpot 64,678,537. Kombinasyon in any order 39, 5, 8, 26, 50, 10. Resulta kombinasyon 658 39, 5, 8, 26, 50 kag 10. Sa hilo kita 649 dako-dako ng jackpot 189 milyones 468,977. Kombinasyon in any order 2, 43, 15, 7, 6, 14. Kombinasyon sang 649 2, 43, 15, 7, 6 kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Standby, mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita naton sa City Hall, Councilor Baribar plano magbalay sang ordinansa nga nagahatag penalidad sa establishmento nga wala ginasaway ang mga kliyente nga wala gasunod sa minimum health protocols. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayang aga-action Fred, magabalay si Bacolod City Councilor Archie Balibar sang ordinansa nga nagapapanawag action Fred sang penalidad para ini sa mga establishmento nga hindi makasuway sa ila sini mga customer o kon kliyente nga nagabaylar sang minimum health standard. Kung madam naman action Fred, si Councilor Balibar man ang mayas ng existing ordinance nga mandatory nga pagsuksok sang face mask, face shield kag pagpatuman sang social distancing. Pero sunod siya, wala diri nalakip action Fred ang paghatag sang penalidad sa mga establishmento nga mayara sang bayulasyon ang ila sini nga mga customer. Ginpathag sang konsehal nga responsibilidad sa gihapon action Fred sa mga negosyante nga dapat sila mismo ang magsaway sa ila sini nga mga kliyente nga wala nagatuman sang minimum health protocol. Una nga nagpadala sang sulat si Bacolod City Administrator M. Ang sa sangguniang panglungsod nga nagapangabay action Fred nga kung mahimo i-konsiderar ang pag-review, pag-amend, kung paghimo sang ordinansa nga papanaugan sang penalidad ang mga establishmento nga nagatugot sila mga customer o kung kliyente nga magbayulara sang mga regulasyon. Nakabato na kami sang request sa aton city ad nga to consider amending again or posing a new ordinance typically for establishments who are blatantly violating this health protocol. Dapat yan si Bacolod City Councilor Archie Balibar. Sa mga aksyon namon, halungan gid ang aton nga ikayong lawas ilabi na karon nga COVID-19 pandemic. Gani, mas pabaskugon ang aton nakita. Ang action niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansay ano nga kailangan. Responsable at ang balita kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa Top 7 drug watch list dakop sa buy-bust operation sang Tubuso PNP. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May action friend, nadakpan ining top 7 drug watch list ng Tubuso PNP sa ginpatigayon nga buy-bust operation sang barangay or sa barangay General Luna, Banwasang Tubuso. Ang suspitsado ginkilala diri kay Ray Manurag, 49 anyos, may asawa nagapuyo sa mga lugar kay ginakabig ini siya nga street level individual o NSI sang otoridad. Nagbaklan ini siya action friend sa ginapatihan siya kag na konpiskar sa iya ang 6,392 pesos nga shabu drug paraphernalia, motorsiklo 200 pesos nga bintas ni kag 500 pesos nga buy-bust money. Ang suspitsado karon action friend na hunog na sa custodial facility sa Tubuso PNP kag natala na ini pa sa kaansang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kinang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:49. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasi swimming lang gid ni or honors ng iban? Ah. Sila tanan di puro, sila may mga honors na. Supa sila? Wala na ina. Nay na, may ija. Wala pa siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo, di. May cellphone kami. Ari. Nawi. Ari pa, ito na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sang sini nga promo sa ERP. Kay sa para sa ila nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Budlay ging mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapian-pian di mayo hindi gid mayo ka mabudlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man dyan reklamo, wala ka man dyan 300 pesos, iba niya timiyara, di silang enough. Wala man kay ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Mo lang i-indoor lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo? Mangin ka sa uli? Mangin teacher, science teacher ang ginang gusto. Science gid favorite mga subject. Subo nga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una first 2 weeks bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw hindi sumanswer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano ansiran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 pace. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid nang October
basta nagsulat ko din pagkagabi, daso agin na balang ko danay ni Leona nga nasulat pa lang. Hindi ako tanay kinahuya ko yan. Huya ko sa mga amo na bala silingi sa akon. Kasi sige na ba na ng opportunity na ti amo to nagsulat ko dayon, daso si gabi ko patugin sulat kay mas namin may kung gabi kay ikaw lang isa wala makaano na daso na mo na nangingita ko sa may mayong picture daso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa ngaton kapulisan. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, 8 ka mga persona arestado sa illegal nga panahor sa Purok Pagilait, Barangay Mansilingan, diri sa siyudad sang Bacolod. Naaktuhan pa sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 7 nga gahampang sang Madjong ang grupo ni Pasino Gatos, 48 anyos kag 7 pa ka iban. And sunod diri kay Police Lieutenant Conrado Espino, naaktuhan sang ilang grupo nga naga-engage kid sa illegal nga panahor. Ang grupo ni Gatos sa diin nakuha diri ang duha ka sets sang Madjong tiles, 220 pesos silbing bet money. Samtang sa station number 4, 3 man ang nagkaladakpan sa illegal nga panahor. Gahampanggid sang tong-id sanday Elvis De Jose, Michael Alonso kag Delia Tarlac. Lunsay nagapuyo sa Purok Bayanihan, Barangay Villamonte, diri siyudad sa Bacolod. Nakuha o kung na-recover sa mga suspect ining isa ka set sang playing cards kag 150 pesos silbing bet money. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA. Yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasay, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting